medyo dulom, kada layo sa CCTV. Bisa ng complainant naton, hindi man maka-identify kung mga suksok nila, kung ano man, hindi mangitsa ka tambal sa aton. Anong ginalantaw nyo, sir, motives ni sa natabo ni biktima? Ang base sa statement sang victim naton, sang time nga to, ginpalapitan siya sang isa, kaga ginambalan siya nga ang ambal mo sa pamilya ko, so nano ko diri kasi may mga grudges sa sa part niya pala. Pero sa biktima So, napamangkot ang biktima kung may siya, may naagrabyado. Oo, kagina dito kami alin, ambal niya wala mang kulo. So, bali anong assessment mo do lang to sa mga suspect do pasakay lang abi labang nga biktima nila to? Oo, sir. So, amo pa nasubungan naton niya. Ginapalo pa nato na mo ng insidente. Kung ano giniyang nila nga ginatuyo diri sa biktima naton. Isa lang ka grupo, sir, ang nagbira ni sa biktima ni kag dira sa may San Rafael kag sa may Estrata Sagwa. Base sa continuous nga follow-up namon sa subong, hindi gid kay ang sa strata naka-tricycle area duwa ni ka motor. Kagang oras sa lang gid, siguro mga minutes lang, 10 to 20 minutes lang ang pagitan. So dulain, separate? Yes sir, line. Sir, makabig mo na sir ng alarming? So, daw mo pala niyang na-encounter ko diri sa sa pag-duty ko diri. So, first time pala ni. So, anong karon? Lihok sang kapulisan? May mga adjustment ka mo? Sa subong sir, pala pagit ni subong nga backtracking pagit ni regarding diri sa Si Police Staff Sergeant Rex de Paloma ang investigador sang Mandurriao PNP, Bombocham. Open Police Station 10. Okay. So sa piyak sa Ligabahin, dalon talang lipot lang ni na-confirm dali karon sang pamilya ni Mark Dave Calopez no ining Ilonggo si Mantoblang nga napatay ito sa pagkulob to sang barko dito sa Bay Mindoro. Subong sining aga nag-abot na ang sining bangkay dito sa may Captain Fernando Abanwa sa Leon Iloilo. Kay bangod nga ti pila gawa kadlaw tong hulom sini sa dagat sang ini siya ang na-retrieve kung sa diin do medyo nag-bloated ang sining lawas kagin pakamayo sang punerarya kung sa diin ti ang company sinitanan nagaproseso Bombocham nga i-close ang sining lumon kagin putos pagid ni siya sa plywood agod nga hindi siya bala mag-expose kay do kaya nila lang sa Sabado kung sa dinti Sabado masining adlaw ang iya sini karon nga lubong Bombocham gid kon sang iya ding utod diri sa Bombo Radio. Ines si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gida Bombo Jomar Villa. Maka-alarma na karon ining sitwasyon nga ginahimo sining grupo kung hindi man ini sila isa lang ka grupo kag ginapatihan nga magkatuhay sini nga grupo ang nagasaputi sa isa ka call center agent dira sa may barangay Bulilao. Lain man nga grupong nagsaputi tos may barangay San Rafael sa distrito sang Mandurriao. Pero ti amo ni balang punto sini Banwa nga may mga tawo nga naglabot sa punto nga amo sini ang ila iyang tripping. Kung hindi man tripping, ano abi ang rason kay suno sa punong barangay sa San Rafael Mandurriao ti santing sa iya sini nga pagpangusisaw ay man sang rimalaso kag atraso.
ang ining nasambit sini nga call center agent kay way gani siya makakilala sadtong mga tawo nga saputi kag nagkuha sa iya sini iya nga mga pinamakal nga para kuntani sa iya sini nga anak, no? Ti makabig sini naton karon banwa nga dapat as soon as possible matumod ining mga nasambitan karon nga persona kay nagahatag ini sang kahadlok man sa mga kauturan naton, partikularmente sa mga call center agent nga nagapauli sa disura sang kagabihon kag kagahon. Pila sa mga call center agent gani nga kilala nato naghambal na lang hiya, mas pilion na lang namon kung amo man lang ni sitwasyon nga magpaaga na lang. Kung din kami makatiner-tiner to yung magsilak lang ang adlaw para nga sanag kay kundulom do nakulbaan kami sa sining nasambitan karon yang hitabo nga way isang kanamo-namo punduhan ka lang dira kung makursunadahan ka, kung matripan ka, isa putihon ka dayon. Ti ini nga sa isang buluhaton hindi man ibuluhaton sang mga individual nga yara sa husto sini nga paminsaron. Dako gini ang pagpati ko sila diri banwa nga ini sila ang yara sa impluwensya sang makaulubog nga limnon o kon ginadumilian sini nga droga. Kayang ila sini iya nga tripping is hindi na mayo. Pagpanakit na sa ila sinisig ka pariyo. Kung hubog-hubog ka malang, sino man lang sa aton ang wala diri nakagi hubog, magluwas lang sa way na gainom sa makaulubog sining ilimnon. Hindi man naton manigar nga may batasan nga kung makainom sa makaulubog sining ilimnon nagasabad, pero inang magpanaputi ka sang imo sinisig ka pariyo. Magluwas lang banwa kung base iya sa aton sini mga kabumbo, dakong posibilidad nga yara sa impluwensya sa illegal sini nga droga. Si Mayor Jerry Treñas nagmando na sa kay Police Colonel Kim Ligada sa pagpasanyog sang police visibility kag ang alkalde nagadali naman nga matumod ining mga individual nga yara sa likod sang duwa ka magkatuhay nga pagpangsaputi sa distrito sa Mandurriao sa isa lamang kadlaw. Yari sa aton sining linya spokesperson sang Iloilo City Police Office si Police Major Sheila Sangrines. Ma'am, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Okay na ito ng linya ni Ma'am She. Standby sa aton sining mga kabombo. Maridaya lang kita kay Ma'am She siguro. Standby sa aton sining mga kabombo kay magapangayo kita sang dugang sining mga impormasyon diri sa aton man sining kapulisan kay kung natabo ini sa distrito iya sa Mandurriao, no, hindi malayo nga matabo man sa iban sining distrito kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga may mga call center establishments naman nga yara sa distrito sa Lapas, may distrito sa Haro, no? Anyway, balik-balikan tayo. Yari karon sa linya naton once again si Police Major Sheila May Sangrines. Major Sangrines, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Saluat, welcome and good afternoon, ma'am. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon sa tanan naton nga mga kabombo. Thank you so much, ma'am. On a short notice, naghatag ikaw sa kayunan nga makapangunsiho kami diri sa imo sa Bombo Radio, Iloilo. Si Mayor Jerry Treñas nagmando na sa kay Colonel Ligada, aton si CPO Director, nga pasanyugo ng police visibility, particularmente sa area karon sa distrito sa Mandurriao sa sining duwa ka magkatuway nga insidente pagpanaputi sa mga call center agent. Major Sangrines, ma'am? Yes, that is confirmed no, Bombo Cham. In fact, timingan kagid kahapon ato personally nakapadulong ang aton nga City Director sa talatapan sang aton nga Mayor sa siyudad sang Iloilo, Mayor Treñas, tama ina insigida man ang aton City Director hatag man sang direktiba sa aton hepe dira sa may Mandurriao District kay Captain Campbell nga tutukan gid ang police visibility kag police presence while ongoing man ni ang pag-follow up nila sang investigasyon no kag kaso nga ni sa alleged pagpang-tripping dira sa Mandurriao District. So maluwasin na Bombo Cham na
may mga instruction pagitudugang no ang aton city director nga magpatigayon sang adjustment sang deployment no ang aton Mandurriao Police kag ginapaugment subong sang aton na city director ang aton nga mobile patrol unit nga diri na base sa headquarters ng ICPO kag ang aton man nga Iloilo City Mobile Force Company para nga masiguro nga ang bilog nga Mandurriao District is matutukan kag ang ining gina-allege nga dito duha ni ka insidente daw dira sa Mandurriao District is ma-identify kag malabot naton. All right. Sa karon may ara na sang development sandigman sa mga concern nga mga chief of police naton, Major Sangrines, regarding sa posible pag-identify sining mga responsable? Mao ka pangayo kita sang pasensya kay daw sige pagid ang pag-review nila sa mga CCTV footages kag CCTV feeds daw wala pa kita sing klaro nga identification or latest nga update mismo kay Captain Campbell nga ko sa diin na personally no gina-supervisean gid ang aton mga investigador kag ang aton nga mga katapo sang intel naton personnel para ma-identify no kay ang available gid una nga nakita naton nga mga CCTV hindi klaro buron kag amo nino ginatrabaho gid ni nila anay pa nga makakuha agad kita sang clear identification kag tsansa gid ini no kag eksakto man ini nga naka-connect kita sa inyo Bombot Cham sa mga tagpalamati naton o any information no base kung makabulig bala sa investigasyon sa Mandurriao Police naton pasalamatan gid naton ina no kaya nga aton target subong is ma-identify gid malabot kag mapanabatay ni no paagi sa pagpasaka sa nagakaigong akaso ang ining mga suspetsado nga kung tan-awon ta ang impormasyon ta nga nabaton kay Captain Gambel kahapon na alleged pang tripping ni daw hindi gid ni siya specific na target man gid sang aton mga suspetsado Di kon tripping ini Major Sangrines, ma'am, anong posible nga nag-influensya sa ila agod nga magpatigayon sang pagpang-tripping? Amo na ang mapamangkot nga daw ginfollow up man naton mismo sa hepe kay number one hindi niya to kilala kag ang inang lugar actually gani daw hindi na the usual nga daw wala sing tawo mo nakatsansa gid may oportunidad gid sa mga suspetsado kag natimingan gid dining aton nga biktima nga daw siya gid ang nalabot ni sang mga suspetsado pero ina tanan-tanan no hindi pa naton gid ma-confirmed Bombot Cham kay ginahulat-hulat gid nga matapos gid no ang investigasyon sang Mandurriao Police but daw ang ginasundan nila as of yesterday ginatan-aw naton nga daw ini sa may SM Strata nga ni alleged tripping incident ini kay daw I think sa resulta sang ilang pagpangonseho daw hindi ni siya target sang like hold upon or kawatan kundi daw ang mga information kag ang resulta sang investigasyon nila as of yesterday do nagagwa nga tripping gid diniti makatublag ini sa nga aton nga kalinong kagatawhay gid. Samtang sa may bahin naman sa San Rafael, do may mga gimpangkuha gito yang mga personal belongings sang victim Major Sangrines, ma'am? Yes, nagagwa subong nga daw lain ang sirkumstansya sa insidente dito sa bahin sang San Rafael. At tuya daw ginatan-aw nato ng posibilidad gid sa pagpa-hold up. All right. Sige. Major Sangrines, ma'am, from time to time siguro mag-connect kami dira sa inyo sa bahin sang Iloilo City Police Office and subong man sa police station number 10 agud nga makakuha kita sang dugang man sini nga mga impormasyon matagan tama na sa nagakaigo sini nga hustisya atong mga kaluluoy sini iya nga biktima sang pagpangsapote. Thank you so much Major Sangrines, ma'am. Good afternoon sa liwat. Good afternoon, Bombot Cham. Kag bukas gid ang aton linya no para nga maghatag sang update parte sa sining insidente kag kaso kag sa liwat no paliog lang doble halong gid kita kag mag-report gid sa gilin sa kapulisan kay gusto tagid nga tapnaon ining pang-tripping o kun pangbiktima man sang aton mga pumuluyo. All right, there you have it, si Police Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Ti masubo nga realidad sini karon iya banwa nga nagput up sang mga closed circuit television
sa palibot sang syudad sang Iloilo kag sa tion ngayon ang kinahanglan para nga makabulig sa pagsulbar sang anuman sini nga sahi isang insidente, kriminalidad, or mangin reference sang kung ano sini iyang sitwasyon, napaslawan ang main purpose sining pag-install or pagputap sang closed circuit television. Oh? Tikon imo sini iyang babalaan or imo sini nga madumduman, Barangay Bulilao, SM Strata, idagko na nga mga establishmento komersyal, but how come? No? Diversion Road, Mandurriao, yabi ko na kung may mga closed circuit television na from konektado sa aton sini iyang ano nang ginatawag sini nila sa operation center na sa city government nga konektado man sa mga uswag buildings gani. Oh, ti sang ginabacktrack sa aton sini mga kapulisan to wigid. Oh, sa aton sini mga kabumbo sa may San Rafael sa distrito sa Mandurriao. Oh, dalagko man sini mga establishmento komersyal dira. Magluwas lang abi kiti suno sa pagpangusisa sa aton sini mga kapulisan sa lugar kung sa diin iya natabuan tong pang-atake, pagkwa sang iya sini mga personal belongings, tinuway kuno ginasayuhan dira mayo sang tawo. Oh. But the mere fact sa aton sini mga bombo nga may mga closed circuit television kita nga gina-install kag ara na sa aton sini iyang ordinansa, may mga specification pa sila dragani nga dapat ang ibutang is high definition para nga kung kinahanglanon sini if ever mahapos na lang ang pagtumod sa kung may ara sang kinahanglan nga reference sa kuha sang sining closed circuit television. Oh, but sad to say, sa aton sini mga kabumbo, buron. Oh, buron. Pero, why lamang iya nagauntat dira sa aton sini nga mga kabumbo ang investigasyon sa aton sini kapulisan. Oh, bisan buron man na iya, sa aton sini mga kabumbo, nagapati kita nga aton sini kapulisan under the leadership of Police Colonel Kim Ligada nga magtrabaho sa gusto agod nga matumod ining nasambitan karon niya nga mga suspitsado kay makaluluoy ining mga call center agent nga nagapulaw bugtaw, nagabratian ng iban sa pagbaylo-baylo sang ila sini nga body clock, ma-adjust naman ang ila sini iyang lawas, nagadepende sa ila sining shift sa pagtrabaho, lamang nga ti makatustos man sa ila sining kinanglanon sa pangadlaw-adlaw. Tapos, here comes ang mga tao nga possibly lango sa illegal nga droga kag ang pang-tripping sinilang pagpangsaputi. Oh. Hold up kag pagpangsaputi sa aton sini mga kabumbo. Oh. Ti ikaw nga ginikanan may anak ka be or bisan sino man nga miyembro sa imo sini nga pamilya nga nagatrabaho sa bilang call center agent, siyempre ginakibang ka man daw halos ikaw ang hindi man makatulog kay base kung hindi ikaw makapakot. Maabot sa tsimpo nga ang imo sinhimata ang matripingan or bisan hindi ka man gani iya call center agent. No? May mga importante ikaw nga ginhikot or mambal na tunti. Bago lang kamo bitapos sa isa ka celebration, kadto kamo iya sa mga balay kalingawan or pa-establishmento komersyal, bantay ka sang salakyan nga magpauli. Oh.
Gulpi lang niya, banggaan ka na, sang nakatabon sang ila siniyang mga itsura. Oh? Bisan wala man nakapanabon sa ila sini may itsura, hindi ma-identify kay buro ng closed circuit television. Ano na lang niya banwa karon ng matabo? Charge to experience. Thank you, Tango Yankee na lang yang natabo sa imo. Oh. Nagatuga ini sang mancha sa imahe sang syudad sang Iloilo ngati City of Love. Magluwas ka City of Love. Peaceful kita dire. Pero ginaguba sining mga tunto nga sa isang individual nga nagapang tripping kag nagapang halit sa ila sini isig kaparyo. Oh. Kung pananglitan abi do hindi gid man solusyonan ini sang aton sini kapulisan, ang palinton ko naman kung nagapamati yang mga mahilig mang tripping or kung sino man dira nga grupo nga ng tripping dito sa may area sang Bulilaw, area sang San Rafael Mandurriao. Oh. Basi bala mag-abot ang tsimpo nga makita nyo kag masumalang nyo ang inyo sini nga katapat. Oh, nga inyo ya tripping lang na pero bangod nga ang kabuhi nato nag-isanon lamang. Oh. Dapat nga dipinsahan niya man ang iya sini nga kaugalingon sa aton sini makabumbo. Oh. Basi balakon maabot sa tsimpo nga sa nasiling ko na sumalang nyo inyo sini nga katapat. Abi nyo kay easy target lang, tripan nyo da sa putihon nyo, kawatan nyo. Oh. Huwag ka mo black malo, basi kon, kaya mo na lang ang bali lang subong yung pajimpo, dapat dipinsan mo sa kaugalingon, kay kung diin to iyabanwa, nga mayara, sang ganban or pagdumili sa pagdala iya sang anuman sining mga matalom nga hinaniban, do damo pagani nagaluntad sining krimen. Kung wala gani punaw magdala ang mga kriminal sang pangdipinsa nila or gamiton nila sa pagpamintaha sa ila sinisig kaparyo. Oh, why not? Ngaining mga tawo nga tiluyag man lang kung tani magtrabaho kag makapauli sa ila sining puluyan matapos ang malawig sining pagtrabaho sa ila sining opisina. Bantayan mo imo kag kulatahon. Oh. Kung ambal pagani isang kilala ko sinya sa ako niya noy looking forward kuno nga makabalita kasang senaryo blang call center agent gin trippingan si Naputi. Way kabalo mga suspitsado nga call center agent armado. Pinaniro sila. Oh. 8 nagsaputi sa call center agent, 8 man ang patay. Pagkabati ko ginasling ko, oras sugod mo buwan ay sunto man. Kay, na excite ko magprograma na yun lang mong bumel. Oo. Ako na lang hambal si nila Banwa, nga kung kisa, kung nagasulubra na gin man ang pagpamintaha mo kag pagka-oportunista, kag pagdaog-daog mo sa imo sinisig kapariyo, gadali na yung tsimpo, nga masumalang mo man ang imo sining katapat. Oh. Tingiban sinadibri karon nga lango sa illegal sining nga droga mang tripping dira. Oh. Why sila ya makahibalo kag why sila makakilala sa ila sining nga gintrippingan? Oh. Ngati butang nato nabi maniwang anong mga say isang panglawason mo bumel nga masami ginatrippingan na maniwang nagapang-antipara abe, no? Nga daw mga kung sa mga Gen Z, mga nerd looking. Oh. Oh. Lo mga ako nang kilala ko pa niya inablang paano abi mag-draw disguise gina kado tampuhaw kano tapos para matripan ka lang tapos panirohon mo sila dayon, no? Munang basang kilala ko mo. Oh.
Ti pero na ugaling pa, no? Ang resulta sini way sa gyapon sang kaayuhan nga madulot. Makahalit man ini sa persona sa iya sini nga pagpangabuhi, sa iya sini nga trabaho or career kung makahimo siya sang amo sina nga mga bagay. Oh? Hindi man maayo ini para sa pamilya. Sang mga nagatripping-tripping lang, galing kay ti nasumalang nila ilang katapat, na disgrasya, iban sila ba naman may sakaan ng opisina dres gobyerno para nga magpangayo sa nga burial assistance? Oo. Sa aton sini makabumbo. Or, isa ko paging kapalinton, basi balakon magbalik tong mga tawo nga nagang kasanay man sa motor. No, nga nagapamakol, nagapang baseball bat, nagapang latigo. Kaya nagadepende lang ina banwa sa aton sini nga mga kabumbo. Kay basi inyong tripping kag kung matumod kamo kamong trippingan, ti basi kung dira pa lang ninyo mabatyagan nga ay amo gali ni ang balatyagon sang isa ka tawo nga gina-trippingan sa aton sini nga mga kabumbo. Pero at the end of the day, sa gyapon nagalawom kita nga tingwaan sa aton sini kapulisan nga masulbar matumod ini kag pasabton sa nagakaigo sini nga proseso or due process ining nasambitan karon niya nga mga nagapang-tripping nga individual. Pagbalik naton na banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon ri sa mumuanay sa udto. Comelec 100% ready na sa May 12 elections. Balikan tayo matapos sa bilang importante ng mga panumdumora. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 20 to 26, 2025. Another evening of great musical entertainment is in your way sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang retro band ang natala nga magpagwa sa ilang great collection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Mangininyo sa Abril 26, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pagaiban ang igaparafol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o kon The Bridge. Sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Santos nga misa, pahanuguti nga ang pagkabanaw sang aton Ginoo ang magaserbe bilang aton firm resolve to live righteously bangod aton hibaluan that there is life after death. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025.
Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa sa standby sa kay Bombolin si Bade ang Comelec 100% nang ready para sa May 12 elections. Nagamuning ginahulat-ulat sang tanan mo kung para iya nga matapos na kunong pagbinangigay sang kung sino man nila nagabinangigay. Pag-ausgaran sa May 12 elections. Pero tayong pamangkot pagkatapos sa May 12 elections, why na gid man aihan sang pasapdingan ay istorya, why na aihan sang lusgusanay pasayan. Why na yan sa mga nabuyanay isang kung ano man nga mga nagkalaylay sa nga isyo. Timbalaan talang na kung tapos ng May 12 nga elections, pero preparado na di 100% ang Commission on Elections. Bumulin sa report na, please go ahead. 100% nga handa ang Commission on Elections Iloilo, Bombotsam para sa national and local elections sa Mayo 12, 2025. Gin pagkigangutan naton si Provincial Election Supervisor Attorney Rainier Laison. Yagin pahayag nga tinagahulat na lang gid ang Comelec Iloilo sang full delivery sang automated counting machines, mga official ballots kag iban pa nga eleksyon paraphernalia, pero ti syempre antes ini siya sang eleksyon Bombotsam ginalauman nga mag-aabot no ang ining mga kinahanglanon. Sa tion nga ti ini ang mabaton ang ining mga materials ipang distribute ini siya sa kada banwa kag syudad dari sa Iloilo. Suno dari kay Attorney Laison ang final testing kag sealing sang machines pati gayunon ini siya sa May 7 kun sa diin hiwaton ini sa mga voting centers. Pero ti miara sa mga remote areas o kun barangay or mga malayo bino nga mga area ang aktibidad ibutang langgid sa banwa Bombotsam suno kay Attorney Laison. Nagapanawagan man diri ang natungdan sa mga botante nga i-exercise ginilang ilang nga kinamatarong sa pagboto sa palaabuton nga eleksyon 2025. Pero sa subong suno sa iya para nga ti hindi na bala mag masalangisag pa
ang mga botante, pwede gid nila subong ma-check ang ilang mga pangalan kung sa diin sila abing precinct kay ti may ara na sang online sa online platform available na ya Bombotsam ang precinct finder sang Commission on Elections nga ti amo ni ang makita sang mahapos malocate sa aton nga mga registered voters ang ilaya nga mga designated polling places ahead sang election. So ang ining inisyatibo nga ini may katuyuan nga ti makakinot bala sang oras ang aton nga mga botante sa adlaw sang eleksyon kay ti iban nga daan Bombotsam pag-abot ya sang adlaw sang eleksyon didto pa mansig pangitaay bala sang ilaya nga mga polling precinct kag numero. So pinaagi sa sining online platform or ang ining precinct finder sang Commission on Elections mahimo na gid nila makit-an sa subong ang ilang precinct Bombotsam may ara dira no kung sa diin sila abing area nga voting center or eskwelahan kag kun ano no ang ilayang numero sang ilayang precinct. Ang kinahanglanon lang dari ibutang ilang full name, ang date of birth, kag ang registration location, for example, dari sa aton sa Iloilo, para nga ti ma-access ang ilayang information. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni Attorney Rainier Laison. Gusto gid namon kabalo kung ano na gid ang status ng mga preparasyon no, sa bahin sa Commission on Elections, sang PNP, kag EFP, and the DepEd no, in our preparations for the conduct of the coming May 12, 2025 national and local elections, no? Especially in the province and city of Iloilo. And so far, what we can say is we are 100% no, on track and ready to conduct the elections on May 12, 2025. What we're awaiting na lang is ang atong arrival or delivery sang completion sang delivery sang aton nga mga automated counting machines no for the province and the city, ang aton nga mga official ballots and other accountable forms and election paraphernalia no. And once na mag-abot ining mga items ini mga bagay ngani, the same will be deployed naman to each and every municipality and city in the province no. Kaga from there on, we'll be conducting the final testing and sealing activity no to calibrate ang tanan naton nga mga automated counting machines no prior to the day sang aton nga elections. Now, the final testing and sealing activity sang aton nga mga automated counting machines is actually a requirement no provided by the law. No? We need to ensure that all automated counting machines or election machines that will be deployed in all the voting centers, polling places in the province and the city, no, are functioning properly and are accurate in their counting capacity or capability. Now, the schedule of the final testing and sealing activity no, for the province of Iloilo will be on May 2. No? The general rule is ang aton conduct sang final testing and sealing activity will be in the voting center again. No? In the actual voting center kung diinggit magaboto ang aton ng mga botante. But except for some places or barangay nga araya sa mga malayog na lugar nga medyo challenging ang terrain pakanto dito, for which ang aton nga mga election officers nag-request nga ang ilang nga mga final testing and sealing activity will be conducted in the poblasyon. So, 5 days after the final testing and sealing will be, of course, the D-Day or the election day na naton. So, aton nga pag-insindi, prior to the conduct of the final testing and sealing, all machines will be deployed already, no, sa aton nga mga voting centers. And from there on, ang aton naman nga mga PNP personnel will be deployed naman in their respective assignments ng mga voting centers. So, ginapangayo ko lang, of course, for everyone is especially sa mga botante nato no mag-participar na kita. Amo na handa ng PNP, handa ng EFP, handa ng DepEd, handa ng COMELEC. Ang ato na lang diri ginahulat is of course ang kooperasyon, ang partisipasyon sa mga botante diri sa probinsya kag city sa Iloilo para makaboto sila on May 12, 2025. Provincial Election Supervisor Attorney Rainier Laison, Bombotsam. All right, so hopefully nga wala na sang mga
masumalang pa iya nga kung ano dira nga problema sa pagpadulong naton sa Mayo 12 sining eleksyon na Bombo Lindsay. Yes, Bombot Sam, kabay pa. Idugang ko na lang, Bombot Sam, kay si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., upod ang mga department heads, kag siyempre nga aton nga Regional Director sa Department of Agriculture Region 6, si Director Dennis Arpia, nagpatigayon sila no sa pagsinapol, subong lang gid lamang adlaw, kung sa ring ginahanda na dari ang pagpatuman sang 20 peso per kilo rice program sa Visayan Region. Kaya tiyo na balanta kahapon, Abril 23, dito sa may bahin sa Cebu Provincial Capital, ginistoryahan ng ining rice program sa isa ka closed-door meeting sa mga Visayan governors. Lakip na dari si Governor Toto, kaupod si President Ferdinand Marcos Jr. So sa subong, ginahanda na ni Governor Defensor ang ining executive order, may kaangtanan sa integration sang rice program sa existing program sang Iloilo Provincial Government, Bombot Sam. All right. Kagidugan ko na lang dayon, Bombot Sam, kay may pathag dari ang bahin sa Transport Cooperative nga kung tani buwas nga adlaw ang pagpatigayon sang saning untat biyahe bala, pero may ara sang pagbag-o kay hindi na madayon buwas nga adlaw ang ining 3 ka oras nga untat biyahe sa mga modernized jeep diri sa aton sa Iloilo City. Ginpakigangutan ta si Mr. Perfecto Yap, ang miyembro sang Board of Trustees sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporations Incorporated, nga matapos ang pagsinapol nga ginpatigayon nakadesisyon ang mga transport cooperatives nga ti hindi lang anay pagdayonon ang ining 3-hour strike kay ti mapadala anay sila, Bombot Sam, sang position paper kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon nga i-exempt lang kutani ang Iloilo sa ginakonsidera nga ti pagpabiyahe sang sining mga unconsolidated jeepneys, kag ti ang position paper ang iga-endorsement ni Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa nasambit nga ahensya, Bombot Sam. Kay ti nagapanindugan dari ang grupo nga fully awarded naman sa mga ruta ang Iloilo, kag ti posible hindi man applicable dari sa aton sa syudad. Anang statement sang Department of Transportation Secretary. Lipot lang, Bombot Sam, pabatita ang nangin pahayag ni Mr. Perfecto Yap. Sa result ng among meeting, it was decided na i-defer anay ang pag-conduct ng caravan until such time we would have the black and white stand ng TOTR. Instead, ipalabot na lang naman ang position paper o kung ang sulat namon sa kay Secretary Dizon. And also being endorsed by the Mayor, in-endorsement ni Mayor, nga tani i-exempt ang Iloilo tungkol fully awarded na nga itong mga ruta. Kag we are already posting in status sa pag-implementar. So this was decided by the group i-defer tungod wala pa man kita sin nakaptan nga stand pas ni Secretary Dizon. Okay. Ang iyang statement is so general that somehow hindi man applicable sa case ng Iloilo. Perfecto, Yap. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kida Bombo Lindsay Bade. Base kon may may inistoryahan man nga kung ano man dira ang mga medios posibles sa pagpaiway sining 3-hour transport strike sa dini nga lugar nga Sus Maria Kagusip kadako sang baboy kahinay pa maghulag, pero sa gyapon nabungguan sa isa ka rider, sus nagtumpila kinang rider nga niyo kag ang baboy na ipit. Kaluluoy man ang baboy ti magamuni sino yan na may sala sila diri Bumbo Umelman. No, baboy nga kay hinay maghulag sa pagtabok sa dalan. Kadako na gid sang lawas siya masanag man araw-araw pangaway gi man talupongdan ka driver sa motorsiklo nga ni. Sus Maria Kagusip. Kanugon! Sang baboy kag sang motor kag siyempre duway man balda ang rider no? Sa aton sining mga kabumbo. Ay nano na yung klinabo sa aton subong man. Anyway, nagapadayon nagali ang 2025 playoffs, NBA playoffs sa aton sining mga kabumbo. Ti sadya ginampang sang tawag sing team la ni Stephen Curry.
Golden State Warriors kontra nila Houston Rockets. Sa Houston Rockets ara dira ang Filipino-American nga si Jalen Green. Sa Western Division, from the top siguro Bombomel, ang scoring, dasigon talang. OKC, Oklahoma City Thunder, 2-0 kontra sa Memphis Grizzlies. OKC, ara dira si, si SGA, no? Si, basta SGA, ang Canadian, ablang pangutos ang coach to sang sang Memphis Grizzlies kay bisan hindi mo yan matando ginakwaan kuno nila ginatawgan nila ka foul. Sa aton sino makabumbo. Ang sa Memphis Grizzlies tiara dira si Ja Morant. No, first round ni semifinals sa dalom-dalom Bombomel, sunod sa Grizzlies ang Denver Nuggets kontra naman sa Indiana Pacers, no? Do Indiana Pacers niyang kontra sa Nuggets o kon Clippers. Clippers din, no? Do amuning lain sa NBA kay ginala isla nila logo nila eh. Ila pa sa labo mo, well, no? Sa kabumbo, no? LA Clippers ni, Clippers gid man guro ni, no? Sa aton sino man kabumbo. Anyway, 1-1 tayo sila LA Clippers. Sa Denver Nuggets ara dira si Nikola Jokic. Upod sila day Jamal Murray, sino pa gani upod na? No, day Aaron Gordon. Sa LA Clippers naman ara dang bunguton. Si James Harden, ang backup ni James Harden si Kawhi Leonard. Ang pinakabantog subong nga team sa NBA kay hamakon mo mag-amay gampang da. Ang Los Angeles Lakers, gindugangan pagin nga ara si Luka Doncic pero tay sila sa 1-all. Ang kontra nila ang Minnesota Timberwolves. Ara naman dira sa Minnesota Timberwolves si Ant-Man Anthony Edwards. Grabe maning rumor gani nga bata ni Jordan eh. Ara naman ta sa mga bata-bata ni Jordan magwa lang na kung mag-finals na, di ba mo doon eh. Mga bata ni Jordan. Next, Eastern Conference. Bauti number 1, ang Cleveland Cavaliers. Si Donovan Mitchell naman na dayang bumbatso dira sila. Kontra nila ang Miami Heat, ang biniyaan ni Butler. No, ni Jimmy Butler, tibaw 2-0 Ginslaw. Sa aton sino makabumbo. 0 man diri ang anay NBA champion nga Milwaukee Bucks sa Indiana Pacers. Why sila mahimo kay Tyrese Haliburton, no? Perti katanda. Samtang ang New York Knicks ni Jalen Bronson kag Detroit Pistons sa Detroit Pistons. Sa aton sin makabumbo bakod ba ni kiti number 6 ni Slamo. Pero ang former NBA champion naman nga Boston Celtics gin 2-0 nila. Ang number 7 naman nga Orlando Magic. Sa Orlando Magic ara dira si ang pakaisa ni Paulo Banchero bla. No, sa di nagampang si Paulo Banchero man, no? Ang iya sini nga pakaisa Banchero man siyempre ang apelyido sa Orlando Magic ampang. Sus Maria kag Josepo. Amo ni, balantayan manik, pero mas balantayan siyempre ang finals na gini. Kay sa finals ti ma-coverage sa mga mini bumbudone. Kag gado amo man lang ang coverage gado pinakamasadya, makalilingaw, eksakto nga mga impormasyon, hindi palapaw nga mga istoryang ginabuyan. Lain sa iban nga maluya na nga cover sila duay pa pamahaw. Mike stroke ka na gid lang ng sapding ka pa. Standby na kamo sa kapulawang program kaupon ba sa kay Tita Regine. Hindi si Momot siya Mablanco Vergabilin sa imo. Sa manenay nga hapon may God bless us all para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Oras
7 minutos sa kaligad sa tak ng alas 2. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 20 to 26, 2025. Another evening of great musical entertainment is in your way sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang retro band ang natala nga magpagwa sa ilang great collection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Mangininyo sa Abril 26, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pagaiban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon The Bridge. Sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Santos nga misa, pahanuguti nga ang pagkabanaw sang aton Ginoo ang magaserbe bilang aton firm resolve to live righteously bangod aton hibaluan that there is life after death. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba ukon paghugas sang kinan-an ukon paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban.
Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kung anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog, hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, gid sa inyo tanan, maayong hapon. Ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Thursday. It's April 24, 2025. Kag nagahilapit na lang gid ang midterm elections. Check naton. Yes, mga kabombo, 18 days to go before kita nga magkadto sa mga voting precinct sa pagcast ng aton nga boto. So let us go out and vote. It is now 17 minutes after 2 o'clock again. Ang akong gid mainit nga pag-abi-abi sa inyo, mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program. Today, mag-enjoy na naman kita. And at the same time, we would be getting lessons, inspirations, guide sa mga istorya nga gina-share diri sa aton, sa aton nga mga letter senders. And basi ikaw man, may ara man dira sa matahong nga istorya nga natapos mo na, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man kung insulat mo ina, kag tapos na siya, ipadala na sa kahapon naman program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kasi may something, no, nga natabo sa imo, nga daw ka worthy gid nga i-share diri sa tanan. Please, palabutan na diri sa KLP. Well, ari na ato nga bahanon sa inyo sa sining hapon sa halin sa sangay ko, si Regine Talk. Mahal ka ng mahal ko. Welcome sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong pinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Pwede bang itigil ang panahon na di balik ang ating kahapon? Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin, sa'yo bagong minamahal.
swerte mo. Ang swerte, swerte mo. Mahal ka ng mahal ka. Mahal ka ng mahal ka. Sa'yo bagong minamahal. Mahal ka ng mahal ko, Regine Talk para sa inyo, alas 2:22. Sa ating oras yesterday, we left off with the story of Jenny sang Iloilo, kung sa diin, ginsaysay niya sa aton nga anak siya sang isa ka nagatrabaho sa isa ka sulod sang balay, kag way na siya sang father, and then may amo ang ining iyang mother, kag kung kaisa ato man ato siya nagabulig-bulig siya mga doctors, no, ang ining iyang amo sang iyang mother, and then may duha ka kabataan, isa diri amuning si Jimmy, or tatlo ang mga kabataan, kag isa diri amuning si Jimmy nga may sarang, no, sa pangabuhi ang iyang family, kag nagpauli kay ti ma-celebrate sa iyang birthday because sila nga tatlo dito sila sa Metro Manila naga-eskwela. So ginadalaman siya sa iyang mother, kag daw familiar naman siya, no, sa household dito sa sulod sa Panimalay day Jimmy, kag nagabulig-bulig man to siya, nagpanarapo siya kay ti may mga bisita nga mag-alabutan, kag sa dito gid, no, nga point nga nagapanarapo siya, nga nakitaan siya ni Jimmy at binigani ko, no, kon paryente nila, no, kay ti beautiful ining si Jenny, according sa iya mataas, kag manami ang panglawason. So alright, sige, according sa iya nga nanamian siya sang personality ni Jimmy, kag nanamian siya, no, nga magtulok-tulok nga may mga ada siyang mga friends, kag do nag-enjoy ang ini mga friends ni Jimmy nga invited niya sa iya nga birthday, kag feeling niya kuno kung magtulok siya kay Jimmy mas nagagwapo pa gid ini, kag impressed gid siya kay Jimmy. So from here sugpunanta ang sulat diri ni Jenny sang Iloilo. Tita Regine, after that occasion, wala naman kami halos nagkakita ay. Then, nabalitaan ko, nagbalik na sila sa Manila. Ako, nagpadayon man sa akong pag-eskwela. Wala lang mabali, graduate na ako sa high school. Nangin dako namon nga problema ni nanay ang ako nga pag-eskwela sa college. Ang handom ko tani nga kurso, amo ang nursing. Valedictorian ako sa nag-graduate ako sa high school sa public school, gani full free tuition ako sa ako niya pag first year. Nalipay gid kami sini, pero ang problema amo ang ako niya pang next year. Pero ang bal ko kay nanay, pasalamatan naton ininay nga masabat ang galastuhon ko sa first year. Birabirahan ko lang tuon para maka-apply ako scholarship kag makapadayon sang ako niya pag-eskwela. Sa maayo nga palad, nabalaan sang ginikanan ni Jimmy ang amon nga problema. Kag nagpasalig sila nga mabulig sila. Kung hindi kuno ako makasulod sa scholarship, sila ang masabat sang akon nga galastuhon. Nag-offer pagid sila nga sa akon pag first year, sila ang ma-provide sang akon allowance. Daw mga anghel ang panulo ko sa ila, Tita Reg. Maayo man kay mataas ang akon mga grades sang first year, kag na-qualify gid ako sa scholarship from second year to fourth year. Sa gihapon, ginpadayon sang family ni Jimmy ang pag-provide sang akon nga allowance. Kanami gid sa ila, kay daw ginakabi gid nila ako, kami ni nanay, nga miyembro sang ila nga pamilya. Gani in return, ginkaayo gid ni nanay ang pagtrabaho sa ila. Ako, kun kaisa, nagabulig ako sa klinik nila nga mag-asawa, kun wala ako sang klase. Sang college na, Tita Regine, wala gid ako makapalagyo sa amon nga dean. Sang ginpilit nila ako nga mag-represent sa nursing department
sa beauty contest during our university week. Sa nabalaan sa ginikanan na day Jimmy, nga maentra ako, all out ang ilang pagsuporta sa akon. To the point, nga sila ang nagkuha sa ma-makeup sa akon, kag sila man ang nag-provide sang akon nga gown. Sa akon kakibot, during the competition, ara sila nagdantaw, kag nag-upod pa si Jimmy. That was my winning moment, Tita Regine. Ako ang ginkoronahan sila nga gabi, and I felt so happy because they were so proud of me. But you know what? Kung ano ang the best nga natabo after sang pageant? Nakibot ako. Nga grabe ang naging effort ni Jimmy para nga maging close kami. Ang ending, nangaluyag siya sa akon, pero ginambalan ko siya nga hindi ako magbato nobyo samtang wala pa ako nakagraduate. Nakayuhong pa ako sa iya sabat nga willing to wait kuno siya. Wala man nalipod sa iya ginikanan ang iya tuyo sa akon. Sang nangaluyag siya, graduate na siya, kay nag-review na para magkuha sang board. Nangin engineer siya, kag ako nakatapos man sang akon kurso, kag nakapasar man dayon sa board, bangod nga pareho namon nga love ang isa kag isa, so ginsabat ko siya. And everybody was so happy para sa amon nga duha. After 4 years ng amon nga nobyohanay, nagpakasal kami nga duha. And now, we are very happy kaupod sang amon nga 2 kids. Happy ending kami, Tita Regine. Ang ginapangamuyo ko nga mabili namon ang ini nga happiness sa amon nga family. Mapabilin gid namon. There are trials but na-overcome namon. Thanks to our faithfulness to God. Hasta na lang diri, madamo gid nga salamat. Respectfully yours, Jenny sang Iloilo. Jenny, I love happy endings. Well, the fairy tale, no? Kanami lang gid. Well, now you are both professionals and ara na nag-create na kamo sa inyong family and you said you're very happy. Kanami, kay wala sila nagalantaw sa estado sa pagpangabuhi. As a matter of fact, naging very helpful pa sila, no? Sa inyong duha sa imong mother, kag all out ang ilang pagbulig sa imong pag-eskwela. And it so happened, gati, nahulog ang buot ni Jimmy sa imo, kay ikaw man, no? Because nga, nagtubo man ang imong luyag sa iya. So, that's why, ngati happy ending gid kamo nga duwa. So, padayon, ang inyong pagpangabuhi with happiness in your life, kaupod sa inyong growing family. Salamat gid sa liwat, Jenny sang Iloilo. 31 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw. 33, so aton nga oras kag ari naman ang iga-share sa aton this afternoon is student mom of Lambuno, Dear Tita Regine. Kanami magsulat kun aga pa. Fresh na fresh ang imo mind kag madamo kang madumduman nga isulat. Pero sini nga adlaw, aga pa nagtukar ang karaoke sang pihak nga balay. Kasakit sa dulunggan ang gahod sini. Hindi music, kundi tunog nga nagapasakit sang imo ulo. Kun gabii amuman, kun san-o ka matulog na, amuman ang pagtukar sini. Dawala lang kaiping nga mga balay, kanami isinggit sang inaway. Pero hindi ko mahimo, makahuruya, kamalam pa man sa akon. Do hindi angayan nga mag-iskandalo. Gani, ari, antos lang, pangamuyo ko, tani makarealize man ang nagapatukar nga hindi lang siya ang tawo sa kalibutan. Solomon in Ecclesiastes 7 verse 9 says, "Be not quick in your spirit to become angry, for anger lodges in the heart of fools. We understand this and get, despite our best efforts to keep calm. Sometimes circumstances make our blood boil. How can we control our anger when it feels like everyone and everything is testing us?" Sa nagliligad yung mga inadlaw, damo nga salakyan sa mga kandidato nagaagi. Kag tama katunog ang ilang nga sound. Do mabungol ka sa katunog, pero hindi mo maintindihan ang ila pasayod. Instead, nga iboto mo sanday, di na lang. Istorbo. Kapin pa oras ang pahuway mo sa tungang udto. Pero naisip ko man, nga quickness to anger is merely a symptom of a weary spirit. Gani, nag-pray na lang ako to drive away my feeling of dissatisfaction. Surely after praying, instead of irritations, I was able to face the problem with my newfound serenity. Te, kamo dira. Maswerte kamo kung wala kamo kaiping nga may katok sa ulo. Nagapadataw sa iyang sound system pero imbes nga mag-enjoy ka ay kaugot ang imo mabatyagan. Mag-brown out tani. Hi. Pasensya ka na tita. Nagapautwas lang si student mom. I understand. So gani ilainunta ang topic. Si James Brewer nagsiling nga lucky parents who have fine children usually have lucky children who have fine parents. And grandchildren are God's way of compensating us for growing old. By Mary H. Waldrip from Reader's Digest. Quotable quotes. Well, this is very true about parents and grandchildren. Just before the closing of classes, happy nga ginhambal ako ni girl
Nga ang duha niya kabata nga si Nathaniel grade 10 kag si Dindin grade 8 ang may mga honors sa ilang nga klase. Wow, congratulations! With high honors. So proud si girl kag happy ako sa achievements nanda. Te, mana sa lola. Correct. Kulas dayaw. Matuod man. Proud ako as lola ngang akon mga apos are also achievers. Si Isis nga apo ko kay Boben, scholar sa nursing sa Texas, USA. Almost tanan sanda are very good students. Gani, very thankful ako kay Lord for all of these. Pasalamat man ako tita. Nga tanan nga mga anak ko kag mga grandchildren are close to our Lord kag very generous in nature. They always have a gift for everyone, even there is no occasion. Kanami ba tiyagon nga ginadumdum kananda sa tanan nga tion? Gani ginabless sila kaayo ni Lord. Our worry that we won't have enough can so easily overwhelm our faith that God will provide. But Philippians 4 verse 19 says, "And my God will supply every need of yours according to His riches in glory in Christ Jesus." When we give without expecting anything in return, we enter the flow of God's love, and in this flow, we'll find or encounter opportunities that enrich our lives and ease our worries. Ang Biblia nagasiling, "Give to everyone who asks of you, and whoever takes away what is yours, do not demand it back." How true! How true, tita. Duro man ako diri, pero duro man makawat. Sulog kag mo nga, nagakaradula. Ano tamad sila magsaguan? Tapos ang imo ang kuhaon? Hay, kabuhi. Sige na lang. Si Lord na lang bahala sa ila. Tita Regina, I have many friends in church who do not have children. They told me that sometimes they have a better envy when they see mothers and fathers in church holding their babies. They don't like to feel envious, but sometimes they say hindi nila ma-avoid. Solomon in Ecclesiastes 4 verse 4 says that all toil and all achievements spring from one person's envy of another. This too is meaningless, a chasing after the wind. Naintindihan ta, and yet, human as we are, kung may ara ang iban, nga wala kita, no? Kagluya gid naton. Most in this world, it's difficult not to feel covetous and bitter. Tama kabudlay kag kasakit kung kaisa. For me to see others have something you lack. But sometimes those who feel more blessed often feel the same about you. Mo corrected. Some may envy the freedom you enjoy without children to care for, while others envy your job, your house, or your skills and abilities. Each one of us has something we long for so much that it feels like a missing piece. Maybe ang ato namay in His infinite love created this void to serve as an opportunity for us to seek something beyond this world. And di ako magsunod lang kita sa ato nga mga longings where it truly leads. It can guide us to the heart of His kingdom. Tita do, tama na ang kalabaon sa akong sulat. Until next time naman, sending my love to everyone listening out there. This is Student Mom saying bye-bye and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Gusto gid na, no? Whatever you see in others, nga wala ikaw, gusto mo man nga may ara ka. Do pares na bala, no? Kung kulong buhok mo, gusto mo straight naman ang buhok mo, ipa-straight mo siya. Kung medyo dark ang iyong mga skin, gusto mo nga mangin fair complexion ka naman. O, diba, ha? Things in life, no? The things that we chase after or we run after only to find out that
in the end, meaningless man lang gali, no? We just have to be contented with what we have. Although sometimes it is a challenge for us also. Makita tang may amuni siya, ang isa katawo ay siguro ako if I strive pagid, maghimakas pagid ako, siguro no makuha ko man na ang whatever he has sa subong. And so it becomes no a motivation para sa aton. But hindi na siya manami, no? Kung nabalayang kung ano lang to yung nakita mo sa neighbor mo nga, obo may bago naman sila nga mo ni lagson mo man niya, kung may bago nga salaset bakal ka man dayon kiti hindi ka na ya magpalupig, no? Ano ganyan? Inabalang doon nag-compete ka na gidya. Nga hindi gidya manami nga himuon. So ano lang, make it a motivation, make it a challenge, but most especially, no, ang manami gidaya, be contented of what you have. Be happy inside. Hindi material nga mga bagay, no, ang makapahalipay sa aton, but our inner peace ang aton happiness. Alright? And it is always better to give. Diba? Than amass. Anohon mo lang na damo-damo kada mga pagkabutang sa sulod sa panimalay, wala mo mang ginagamit. So, give it away. Kay magamit pa na kag ikakalipay pa na sa ibang mga tao who are in need of those things. Ikaw, lantaw-lantawon mo man lang, no? Wala na siya nag-move, tinuig na, so pangatag na na. Anyway, thank you so much, Gid, sa imo. Student ma'am, di nagay ugtas ha, mainit ang panahon. Si Mr. Karaoke King da, isugid kay Kap para nga maguntat na ang pagpatukarya da nga wala sa oras kag tama gid katunog, hindi na siya soothing sa ears kundi nga noise na gid siya. Alright? 2:43 ang aton nga oras magapanumbalik kita pagkatapos ng pila ka may importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala, Tid sa sulat ni Lola Amparing para nga mabuhinan ta. Mga natutambak. May istorya niya diri. Good afternoon sa imo dira, Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat, mga tulad ko nga mahuyugon, yung mga listeners, mga letter senders, kag sa iyo, mahal na Tita Regine and family, hoping and praying to our dear Lord Jesus nga hatagan kita tanan no sa maayo gid nga health kag palawigon ang aton nga kabuhi diri sa kalibutan. Minamahal kong Tita Regine.
Na-recall ko subong ang mga nakaraang karanasan ko natuhoy sa elections. Tita, pila na lang gid ka adlaw, no? Election na, gani nga luya ko i-share sa imo ang naagyan ko nga kakulba, nervyos, kabudlay sa ako naging poll clerk kag chairman sa itong mga nagliligad nga mga elections nga do hindi gid makakas sa akon nga utak. Tita, basta primero pa lang ng assignment mo, medyo takot ka at medyo nahihirapan ka. Pero sa ulihi, kung may mga experiences ka na, ma-enjoy ka man, kag hindi ka man mabudlayan. Tita, sa itong una nga assignment ko bilang poll clerk, medyo may takot o nervyos ako. Pero sa bulig sa among nga chairman, nangin masadya man. Bala mo tita, ang chairman ko sa ito, may pamilya na, pero chick boy. Mahilig sa mga gwapahon. Siguro tita, medyo may gamay man kita, no, nga kagwapahon. Sadto, ganaiging kuha niya ako bilang poll clerk sa barangay nila, malapit man lang sa Banwa. Doon ako kulbaan at ako, kag daw wala ako sa nabalaan, pero hambal niya, hindi man kuno ako mabudlayan, kay buligan niya ako sa tanan nga mga ulubrahon. Kag close mouth lang ako. Kung ano-ano ang hindi bagay. Kag smile na smile lang ako at wag lang magsalita ng kung ano-ano. Aba. Tita Regine, sa itong unang panahon, parang hindi man stricto ang patakaran. Biro mo, walang birth certificate kung magpalista sa amon. Bisan abalaan namon, medyo hindi pwede ang edad. Pero sige lang, kay may power ang kandidato. Kaya mouth closed lang at walang reklamo. Amo ni galing namin mo, ha? Close mouth lang, ha? Biro mo, may mga bodyguards pa na dala ang long rifles na kahit noon at least 3 meters ang kalayoon sa amon precinct. Wala kaming magawa. Tuloy-tuloy ang lista para makaboto pag election na. Tita, ginapadalaan man kami sa snacks, kag pagkaon, sa udto, kag sa panyapon. Sang 2 registrations, nakuha na ang nervyos kag takot ko. Hindi man ako nahirapan bilang poll clerk kasi lahat ng mga gawain, tinutulungan ako ng aking chairman. Tita, sang i-transfer ako sa Amon Banwa, naging poll clerk naman ako, kag naging chairman man. Balaan ko na ang mga buluhaton, kag wala na ako nabudlayan. Tita, ang pirmi nga sa isip ko subong, nga do hindi gid makakas sa akon nga utak, ang pagtitiis. Kahirapan sa school, sa barangay, kung saan ako na-assign noon. Biro mo tita, almost 5 kilometers ang lakat namon, pakadto kag pabalik, halin sa presinto hanggang sa aming bayan. Wala nang sasakyan, lalong-lalo na kung gabi. Ang hirap ng daanan kasi dinadaanan ng mga kalabaw. Malalim ang putik, madilim. Kung minsan masama pa ang panahon. Isa ka bes, gabi na natapos ang counting sang balota. Way pa kami nakapanyapon. Mayo na lang may kilala ako sa tunga-tunga sang amon nga paglakat kag nangayo ako sang panyapon. Kitita hulat kami, tubtub nga maluto ang gintigang kag ang amon nga sudan, uga nga balingon, kag kamatis, uy namit na. Pagkatapos namon panyapon, lakat-lakat naman kami, tubtub nga malapit na sa suba. Mabuti kamo hanggang tuhod lang ang tubig sa ilog at nakatawid akong mag-isa. Lahat ng mga kasamahan ko, sa tulay sila nagdaan. Alam mo tita, takot na takot ako nga maglatay sa tulay. Ni isa sa mga kasamahan ko, walang sumama sa akin. Lalong-lalo na galit sa akin ang chairman ko na medyo may pagkabakla. Bala mo tita kung ano-anong ginapaubra o ginahambal niya sa akon at parang hindi ko gustong gawin. Tinagasabtanay kami. Siya high school teacher. Naalala ko na palagi ang sabi ko sa kanya, Sir, siguro ang alam mo, hindi ko alam. Pero sir, ang alam ko, siguro hindi mo rin alam. Tita, pero may kami nagasabtanay kung hindi ko gusto ang ginapaubra sa akon. Na-recall ko pagid, nahambal ko, kung mapreso ako, hindi man ikaw.
Tiambal ko kung mag-report kita tanan sa mga gamit sa elections, pamangkoto naton kung ano-ano pa ang ginakinahanglan. Titas ang ihatag sa amon ang lahat ng mga paraphernalias, election returns, lahat ng mga gamit, okay man ang lahat. Madaling araw na kami umuwi noon. Ayos na ayos man ang lahat, no problem. At okay man ang lahat. Kaso medyo pagod na pagod lang. PS, tita, marami pa sana ang isaysay ko pero nagakurog-kurog naman ang mga daliri ko at lalong-lalo na malabo ang paningin. So here's my love, kisses and prayers to you and family. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Tita Regine. May nadumduman pagid gali ako. Nga kakyot kay Lola. Nga luya ko i-share sa imo ang pagsabtanay namo ng sang chairman ko sa do. Kay ang luyag niya nga kung nakaboto na ang tawo, isulat pa sa remarks sang amon nga dala nga libro nga voted. Tisiling ko sa chairman nga understood na nga nakaboto na kay may signature kay may thumb mark na. Siling ko nga ang dugangan mo pa yang ubrata. Tibiro mo 300 voters sa 2 books, 600 ang isusulat mo na voted or not voted. Kung patay na ang tao, isulat na not voted. Tisiling ko sa chairman, ano pagboto sang patay? Siyempre, isulat lang, deceased sa remark. Tisiling ko, bala ka, basta hindi ako magsulat sa remarks. Ganit tita, no, galit na galit sa akin ang chairman. Wala mo naman, medyo, ano siya, di sang ulihin, ano ang kasulat sa remarks? Wala, manyagin sige-sige ang pagsulat. Ang amon nga duha ka party inspectors, yum-yuhom lang. So lastly, sorry lang tita, sa medyo mahabang kasaysayan ko tungkol sa elections na aking naranasan. So thank you very much for reading my mahabang sulat sa ngayon. Run by machines na at mahal pa ang sweldo. Love lots, Lola Amparing. I am wondering, no, Lola Amparing, do you still go out and vote? Kung pwede pa man lang, no? Ara pa na yung gurong imo nga name da, Lola Amparing, di ba? Basta ibol, kagayang-kaya pa, no? May maalalay lang sa imo. Pwede gihapon nga makaboto. So, good luck, ha? Sino ang imo nahamutaan da? Joke. Anyway, salamat, Gid. Yes, very timely. Mga gina-share din sa aton because mo nag-election na 18 days to go. Bago ang local to national midterm elections. So, tanan kita dapat, no? Nga boto gid. So, let's go out and let us be heard kung ano ang aton nga luyag nga mangin pamalakat kag mga lideres nga luyag naton nga ibutang sa pwesto. Salamat sa liwat, Lola Amparing. It is now 55 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Pakabomba kung wala man kamo sa obrahon dira, no? I'm sure hindi nyo man feel nga maglagaw kay di tama kay init sa aton nga panahon. If you have much free time, abi pagpungko, kuha papel kag ballpen or di gani tubanga da ang imo nga gadget, ang imo dira nga laptop, and then sulata ang imo nga istorya. Maka-pautwas ka na, and at the same time maka-enjoy ka pa while recalling, especially kung mga masadya, no? Ang imo nga mga inagyan sa kabuhi. So those things, and at the same time maka-inspire ka pa sa amon, kag makahatag ka man sa kalingawan sa amon. Makadaog ka pa basi, who knows, ha? 1,000 pesos in cash. So no sweat. Gamay lang ang pagpungko dira, i-share ang inyong mga istorya diri sa KLP, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa laton and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na mga drama sa every afternoon, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Madaming salamat sa inyo. Buwas naman mga kabombo. I'll see you again. Sige hapon, ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.